radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:35. Ang oras ginadula Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati and welcome sa lunas nga edisyon sa programa ang This Is My Life. Sa subong nga hapon mangin kaupod ninyo, ini si Inday Ann. Talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. I will hear from heaven and forgive. Kamusta din ang aton nga mga kaaksyon? Tapos na panyaga? Alauna, 36. Ang iban, bago lang ni diba? Tapos panyaga, kay man basta ko ng mga mamo ni Inoras. Ang iban maginatapos-tapos pa na iya. Antes iya nga magkaon. Puro pa hanumdum kaon gid. Budlay na iya. Maglingin da ulo mo kay wala unod imo nga tiyan. Mas mayo na nga matapos mo danay kaon antes ka magbalik sa imo yan nga mga nabilin nga mga olobrahon. Kamusta din ang mga ka-action naton nga tutok na via transistor radio kag diri man sa amon sa Facebook Live. Mayong hapon sa inyo kag sa mga naga-monitor from outside the country. Mayong aga, mayong udto, mayong hapon, mayong gabi. Simbon ta na ay anong ta na lang sila tamyawon ta na lang sila kung ano man tong oras sa inyo sa sinuya nga tinion. Kag maayo man nga pag-monitor dira sa inyo. Kapaang sang tiyempo, no? Sige, Japon ang kapaan. Ang balhas, do hindi man magwanta kung kaisa. So, sige, sa mga ka-action nato, nagpahanumdom ni Inday Ann, magbalon sang tubig. Balon tubig, kaga syempre, ang mga gina-require subong, no? Gina-require subong ang new normal. Ang inyo dra face mask, face shield, kag syempre dala ka alcohol and social distancing na panigurado lang na Bisan ano mo pa na kaisa kung ka close dira ninyo o kung subong ara ang presensya sa COVID-19 panigurado lang. For sure kay din ang imo nga mga kaupon kung magsiling ka iya nga magduro distansya lang kita gamay.
sige So sa mga ka-action naton nga nakatutok na dili kita anay sa aton iya nga lakat sang panahon. Kaya ang easterly sa mo sa karon ay nagaapekto sa bilog nga Pilipinas. Ang Western Visayas naman, lakip diri ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-laptay na nga pagtupa sang ulan kag pagpangilat bangod sa easterlies kag localized thunderstorms. Muning kapaang sang tiyempo pagabot sang kahaponanon batyagan mo hangin kanami man sang dupoy-dupoy sang hangin dugay-dugay daw kabatsyag kadra puro panalithi. But anyway, at least maghapon-hapon lang na kun kay isa ka budlay man kun ga-init dason nagulpi lang nga mag-ulan laban kita sa pasmo. But anyway, mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nakatunda na sidlangan padulong na sidlangan ang mabatyagan sa bilog nga isla sang Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Kaina si Haring Adlaw nagbutlak mga alas 5:44 sang aga, kag ini naman na magatunod alas 6:10 karon sa gabi. Ang temperatura yara nag-range sa 25 to 32 degrees Celsius. Muna nga ma-feel gid naton ang kapaang sang panyempo. Siga diri kita anay para sa mga topic naton sa subong nga hapon. Unahon naton ang mga headlines naton from the national. Kay since nga amo ang nami isa karon no, manami isa karon kay even though nga may ara sa gihapon sa medyo or stricto nga lockdown dito iya sa NCR plus bubble no, at least no na notice na sa pila naton mga health professionals ang bisan pa paano naghagan-hagan nga cases sang COVID-19. So ang isa diri ka research group ining Okta nagpalayag sila nga ang istrikto nga lockdown nakabulig or epektibo na epektibo kay nanotisyahan ang pagnubo or ang ining ginasiling balang reproduction rate nakit-an gid nga may ara sang diferensya sa sulod sang 14 ka adlaw nga gin-implement ang enhanced community quarantine. Ang dugang sila karon nga detalye bantayan man naton kag syempre istorya kita anay party ini sa edukasyon na kay isa ka senador diri si Senator Sherwin Gatchalian ano gid ni siya kontra sa ginaduso balang nga nationwide academic break. Sino balang maggusto sina iya nga nationwide academic mo or papahuwayon mo ang learning sa mga estudyante. That's why nga si Senator Gatchalian gada dili siya gadis gusto sa sining ginaduso iya sang pila man naton ka mga opisyal. Ina karon ihatag ko man ang dugang iya nga detalye. And syempre ang aton man topic angot iya sa aton nga FYI portion sa karon. Ang aton nga topic paano ko numalikawan ang pagka-materialistic. Damo gud sa aton, damo mo makitaan mo no. Hindi gid malikawan kun kay isa kag may other person naman gani nga ako nakabakal gani isang mga bagay-bagay dira muna iyang makapanami isang ilang nga mudo, 'di ba? So, ang aton karon iya nga topic, paano ko malikawan ang pagka-materialistic. Kag syempre, bantayan man ninyo ang sulat nga akon iya nga pagabasahon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang aton iya nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Alauna 43 na kita. This time, diri ko anay sa aton nga headlines from the national. Ining ginpahayag sang Okta Research Group nga epektibo ang estrikto nga lockdown sa Metro Manila kag mga kaiping nga mga probinsya kag ang trend sang sining kaso bala mahimo maganubo sa masunod nga simana. So madumduman ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte na kung sa diin
ang NCR Plus Bubble, ano na siya, ipahuro-halog-halugan na, subong, no? Umpisa subong nga adlaw to modified enhanced community quarantine gikan sa duha ka semana nga enhanced community quarantine. So sunod diri kay Dr. Guido David sang Octa Research, naghinay ang reproduction rate sa NCR halin sa 1.24 pakadto sa 1.88 kasunod ini sa 14 ka adlaw nga ginistrikto ya ang lockdown. Bangod sini, ginainganyo man ni David ang publiko nga padayon, no? Padayon i-obserbar ang health protocols bangod sa gihapon bisan tuod nagnubo, di ba? May nakitaan nga pagnubo sa kaso ng COVID-19 pero ining variants niya hindi mo pa mapiho. Kaya syempre, base man sa mga available data, ang ini mga variants, amuning do mas dasig, mas dasig iya nga makalaton. So, importante nga kita mismo, sundon tagid ang health protocols, agud iya nga ma-make sure naton nga safe ang aton kaugalingon, subong man ang aton iya nga pamilya. Ang isa pa naton ka balita, ining may angot man sa palayag, ang pagdisgusto diri ni Senator Sherwin Gatchalian nga suno sa senador dapat maghalin mismo sa basic education kag higher education institution ang desisyon nga mag-implementar sa academic breaks sa panahon sa estrikto nga quarantine protocols. Ini ang reaksyon sang senador matapos pamatukan ang panawagan nga nationwide academic break sa mga eskwelahan bangod man sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 sa pungsod. So sa statement diri, ginpahayag ni Gatchalian nga maulihi pagid ni, no? Maulihi pagid ni ang mga estudyante nga pigado o kung mga wala bala sang ikasarang kung ipatuman ang nationwide academic break. So palayag pa diri ni Gatchalian ang bayang pagpalawig sa pagsira sa mga eskwelahan, no? Magala resulta lamang sa pagkadula man sa mga natun-an sa mga kabataan, no? Kay pila lang gani kaadlaw nga absent ang isa ka estudyante, magluwas na lang gid kung alam gid man siya iya or ina ba lang mapisan siya magpangbasa-basa dira bisan ara lang siya sa balay. Ruti kalabanan sa mga kabataan yang ginapamensar hampang, no? So may tendency gid nga dasig sila iya nga malipat kag possible nga maulihi sila, no? Maulihi sila sa mga supposed to be ila na dapat nga matunan. Ang isa pa gid ka gina-worry ni Gatchalian, ang inequalities. Magsiling kita inequalities na balang nga mga kabataan, wala sila kabalo, no? Wala sila kabalo kay ti limitado lang ang ilang nga natunan since nga ginpa example gid man madayon ining nationwide academic break. So maapektuhan man ang ila iya nga mga ihibalo, no? Ihibalo sa palibot. Ag ang isa pa, possible pagid nga magsaka ang kaso iya sa nga pagpang-abuso kay iban pagid nga mga related dira nga mga hitabo o kun ipadayunon ini or i-push through ini ang nationwide academic break. That's why nga kontra gid na diri si Senator Gatchalian nga kung mahimo ang balya dapat maghalin iniya sa mga basic education and higher education institutions kay sila na iya ang eksperto, no? Sila ang eksperto kung edukasyon ang paghahambalan. So sige, bantayan ini naton nga mga update kaya for sure magpagwa man na sa nga ila iya nga statement ang mga concerned nga mga agency, no? Suportahan ng ila iya nga mga panindugan and also ang Department of Education na sigurado nga magapagwa man isang statement. So ina ang mga follow up naton iya nga mga bantayan. Action Radio Philippine Standard Time 1:48 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagbalik
aton iya nga pag-istoryahan naman, ang aton nga topic for today, ang aton nga FYI, paano malikawan ang ginatawag pagka-materialistic. Ato na Doc. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi. Kung anong bakuna
o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka. Mayong hapon sa mga ka-action naton sa nagalantaw sumong sa Facebook Live. Kay Action Bia Jonathan, para mayong hapon dira sa imo. Kay si mo man asawa kay Ma'am Mary Joy Puentebella. Kay Sir Alex Montasa, good afternoon. Kay Lani Coronel, mayong hapon. Shout out diri sa sa Bangga sa Larda sa may tangob pero migid kuno nga naga-monitor. Wow, salamat gid kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Si Sir Alex gali naga-monitor sa may Banwasang Candoni. Kay Estelita Oy Banda, mayong hapon gatan-aw halin sa may Dubai. Thank you so much gid Ma'am Estelita Oy Banda. Kay Miss Athia Kim Erima, naga-monitor dira sa Banwasang Morsha, mayong hapon. Kay Solping, good afternoon man. O isa ko nga tiyo kay Choy Elvis sa Cotamora, naga-monitor dira sa ano na gani imo tiyoy. Basta dira somewhere sa may downtown ano gani mo RD na no? RD Pawn Shop. Sige Mayroon nga pag-monitor tiyoy. Sa kay Lani Coronel, damo naman kuno nag-positive paano na lang tani pareho sa mun ga obra lang hay tani hindi lang magdamo positive paga wala lockdown. Yes, Ma'am Lani Coronel, ginapray gid na naton nga hindi na madugangan ang mga nag-positive, no? Kay bisan kami mismo, kami gani nga nagabiyahe man, same lang kita nga nag-inobra man, ang biyahe bla naton dati kabudlay kay syempre hindi naton mapiho, no? Hindi naton mapiho ang ginasakyan naton nga sa de pasahero nga sa lakyan if ina safe even though nga may barrier pero hindi naton ma-sure kung bala, every day, every may magpanaog, every may magano dira, gina-disinfect, ano nga mga plastada, so ara gid sa gihapon ang peligro, 'di ba? Nga dala sining COVID-19. That's why nga gina-pray gid naton nga kabay nga magnubo na, no? Magnubo na, mag-ayo naman or maka-recover na ang mga positive sa COVID-19. Si Ma'am Sherilyn Oro Javier, good afternoon. Mayroon nga pag-monitor man. Pag-greet ni Sir Alex, abyan niya nga nagakatulog. Ay, paano na karon ka pamati man? Pero nagapabilin loyal. Si Ma'am Vanessa Mayo. At si Ma'am Kelly Jelly. Sige, Si Ma'am Vanessa Mayo sa may Minnesota, USA. Si Ma'am Lida Zamora Yamagishi. Japan ni siya, no? Doon hindi ako kabalo kung ano ni sa nga flag. Doon hindi ko kasagulo, Sir Alex. Pasensya kita. Doon naghina ang ako ng mga, ng mga ihibalo. Lalom ba? Si Maldita. Good afternoon. Tami ako tani ang mama ko sa barangay Binubuhan sa Maaw, Bago City. Mama ko Iraw, kag lola ko Nene Teresa, lang nga pamati dira kag nagalantaw ako diri live sa Manila saya ko noho. Salamat gid si Jezebel Mundoy. Salamat si Ma'am Carol Montoya dira sa may Quezon City. Sila dira nga printing office. I think subong kay may subong affected ka dira siguro ma'am, no? Sa modified ECQ. Sige, halong lang dira Ma'am Carol Montoya. See you the Torta de la Peña Barbecue. Ay, standby galit danay. Action Radio Philippine Standard Time, 1:57. Time, 1:58.
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod, ini si Inday Ann. And this time, sinasiling ko na ang aton nga topic sa subong iya nga hapon, paano malikawan ang pagka-materialistic. Kung sobra ka na kuno ka materialistic bala nga ginatawag, kag madamo ka lang nga daw halos, baklon mo na lang kung ano-ano dira yung makitaan nimo nga mga bagay, bangod lang sa gusto mo lang siya baklon, no? No, gusto mo lang siya baklon. So dapat halungan taman, no? Halungan taman. O panumdumon nga mas importante ang ikaayong lawas kag syempre aton kabuhi, bangod hindi mo man na madala, no? Hindi mo man na madala sa pihak nga pangabuhi. Ang piyak nga pangabuhi, kung nabalang kumpatay ka na, ang inang ginpamakal ni mo nga mga material nga bagay. So, mas dapat itutukan or ituon naton ang aton atensyon sa mas importante. Syempre, ang aton nga kabuhi. Kag syempre, ang aton ikaayong lawas, no? Kag gastuhon kon kinahanglanon, hindi nga tungod lang kay may nakitaan ka dira, or tungod lang kay makapahappy ina sa imo, basta ka na lang gasto. Bisan pa gani nga may damo ka kwarta, bisan pa gani madamo ka sang kwarta, pero not all the time damo ka kwarta, di ba? Mga manggaranon nga nagapiligado tungod sa mga amuna nga pamatasan, di ba? So sa subong kinahanglan gadyan naton mag tipid, di ba? Kaga ang ginasiling bala nga ang pagka-materialistic kuno, ara na iya sa tawo, na ara na iya sa tawo. So number 1 naton nga himuon, paano malikawan ang pagka-materialistic nga ginatawag. Sinasiling dire, malipot lang ang aton iya nga kabuhi. Gani dapat mangin mahinalungon man kita sa paggasto. Tandaan, ano man dira nga mga bagay nga gusto nimo idugang sa inyo sulod sang balay, mag-aabot ang tiyempo nga hindi ka na interesado. Maabot ang tiyempo nga hindi ka na interesado. Kaya man kung kaisa bala kita, no, mayroon kita sa mga nanamian, basta lang kita bakal. Ang problema pa na kung kaisa, kay man, pagbakal mo, pagka the next day, hindi mo na siya gusto, mangita ka naman. Ang isa lang ka example na to, daw lawig-lawig ni siya. Nakakita ka cellphone, nanamian ka cellphone, bago ang cellphone, bago siya nga model, okay? Bago siya nga model. Nagbakal ka, tagpila ang presyo. Galambot tag 60K. Ang presyo. Siyempre, pila lang na ang iya nga, kay, I don't know lang, do usual. Pila man, 2 to 3 months, may bago naman ang mga model. Ba, maano ka naman na? Ito na ba lang, iasam-asam mo naman tong bago naman liwat nga model? Yan muna ang problema kung kaisa, na? Diba? Ang muna ang problema kung kaisa. Imbis yan nga magtipid ka, halay ka to ipamensar sa mga bago naman, ni mo yan nga baklon. Or kung kaisa, may ara man nakahiligan, nga kung ano ganing uso, amo man tong ilahalay gid nga ibaklon, kay ti amo na ko ng uso today. Ano ka budlay, no? Ang ikaduha, kung maglibot ka dira, magpaninlo kaya sa sulod sang inyo nga panimalay, kung kaisa, di ba, may gagid mo pensaran mo nga, ihaboy mo na lang, ang iban iya gani nga mga bagay-bagay, or ipanghatag mo na lang, no? Kay ti syempre puno na dira sa inyo, no? Puno na dira sa inyo. Dason, ano pa gid abi nang wala mo naman ginausar. So dapat panumdum mo naton nga manihong pinaka number 1 kuno nga pwede naton himuon. Isulat ang presyo, na? Isulat ang presyo nga kahibalo ka nga sa ulihi maka mo lang na panghaboy, aral na sa higad-higad, makibot ka na lang, nga mo tugali kadako sang kandidad, nga imo yang nga gingasto for the sake nga mabakal ina nga bagay, kag sang ulihi, ara na lang sa higad, kung kaisa ginasipa-sipa mo pa, no? So, dapat, subong nga panahon, i-motivate ang imo iya kaugalingon, nga hindi dira mag-stick bala, no? Hindi dira mag-stick sa mga
muna ay mga malahalon nga mga bagay. Kaya given subong nga may pandemic pa, bisan tuod manggaranon kag ginasiling. Pero not all the time may ara ka sang kwarta. Not all the time ang imo nga kabuhi wala sang kasablagan, ginasiling mo na kasablagan, hindi ka dira magbalatian, 'di ba? So dapat man ina naton iya nga panumdumon. Kay man damo gini cases actually Nga balang mga may kaya, no? May kaya ti nang syempre pinagusto man syempre pinagusto man sila to ina balang gasto to man to ho Pag-abot sang adlaw, may isa nga nagmasakit sa miyembro sang pamilya. Example lang na may isa nga nagmasakit sa miyembro sang pamilya. Pagka pilahan lang kaadlaw, nagatinera sa hospital, pila ang nagasto. Kung kay isa, lapit-lapit 1 million, umamuna nga mga presyo. Sumambla, pila ng balayaran sa hospital, pila ka lang nakadlaw. So, amo na ang ginasiling naton. Yung bisan mo kuno kamanggaranon, kung ang imo naman niya ikayong lawas, ang do karong, ang imo nga kwarta, ang imo dala nga mga sinuptan, dala gito Japon. So, importante sa aton, kahibalo kita kung ano ang aton iya nga i-priority. Ang ikatatlo, kung may plano ka nga dalon sa balay, pinaka maayo nga muna siya, ibaylo sa iban iya nga nimo nga mga gamit, no? Para mabuhin-buhinan ang mga nagalinapta sa inyo iya nga balay. So, may ara kon ka isa nga gusto good example, may nanamian kadira nga cabinet, pero may cabinet ka man sa inyo, galing kay daan na, or do ka old model naman siya, even though nga correct pa man, magamit pa man siya, galing kay do hindi mo na bala feel balahaw. For example, ay na ha, di syempre, importante nga, gani, ibaylo mo, may ibaylo ka nga kasangkapan para kung ipasulod mo ang bag-umugin bakal, hindi maggutok na, hindi maggutok sa inyo yang nga balay, kag ti syempre, malikawan ang paglinapta dira sa mga bagay-bagay. Ang isa pagid, ang matuod kuno bala nga kalipayan, makit-an sa iban nga tawo, sa mga kaupod mo dira. Kag syempre, may ara man nga mahilig abi sa mga sapat. Makapahalipay man ina sa aton ang paglagaw nimo sa inyo dira palibot, kag ang mga experiences nimo, kay kun kay isa bala ang pagka-materialistic, hindi na siya yang manami nga ehemplo para sa iban nga tawo. Bangod, makit-an nila ang matuod nimo nga pagkatawo kung pulos lang mga material nga bagay ang nagapahalipay simo. Ano ko ni sang una na balang di gini madula sa mga movie kun kay isa, no? Di gini madula sa movie kun kay isa nga may parts sang sinang movie nga, for example, nang iya to ka, to gani ako nalantaw sang naman, iya ka basta Indian nga mga movie, no? May parts ang sinang movie nga ang babayi, syempre ang iya nga naluyagan to ka normal guy lang, no? Normal guy lang. Ang isa naman to nga ginareto sang iya nga amay, amo tong may kaya-kaya galing kay ti ang ining naluyagan isang babae nga normal guy lang nang sagad or damo iya sa mga ideya nga nahibalan. Ang iya nga ginhimo ang iya nga ginhimo is sa isa iya ka tipon-tipon, no? Sa isa ka pagtipon-tipon niya ang or nagadto man ang normal guy nga ina, no? Nga naluyagan sang babae kagang iya nga friends, nagpakuno-kuno sila nga ti belong man sa sina nga or naimbitahan man. Nagkaon-kaon. Sang ulihi, ti hambal na isang normal guy, gusto mo gid nga matest, no? Gusto mo gid matest ng ginareto sang imo nga amay sa imo. Kung lang ng iya nga gusto, gin-test gituod, tinapakan ang sapatos. Nangakig tong lalaki, syempre, bla bla.
nangakig to ang lalaki, kay nga ako no gintapakan ang pila ka dolyar nga presyo sa iya nga sapatos. Amo na example sig na tawag nga materialistic. Na sobrahan ka na kay man ang mga material nga bagay syempre ginahalong-halungan nimo tapos gagwa gid ang imo nga pamatasan. If for example, mahilabtan sa iban nga tawo. So amo na ang pinaka wrong, 'di ba? Pinaka negative nga pamatasan kung ang isa ikatawo materialistic. Nasubrahan ka materialistic. Pero not all man kay may ara. Syempre may ara kita nga mga tawo yang naga-value sa pila ka mga bagay. For example, may sentimental value ina para sa ila, tila ina man na nga istorya, di ba? Ang ginamin ko nga materialistic is like do pinagusto ko lang na bakal. Pinagusto ko lang na bakal sa mga mahal nga mga bagay. Tapos kung hilabtan gani, dayon mo react kag ilawag mong presyo. And amo na ang pamatasan nga hindi manamian sang tawo. Ang ulihi, tandaan nga kung sobra, no? Kung sobra gani ang gintiganan nimo sa mga bagay-bagay, ikumpara iya sa imo nga kabuhi, do ka subo, no? Lang, for example, may bagay ka nga nanamian, isa na sining mo, amo nang makapahalipay sa imo, pero tubtub pila lang ka oras nga makahatag na sa sa imo ka kalipay, ha? So, ang ginasiling gani nga, anuhon mo pa kuno ang mga material nga bagay kung hindi ka man lang or ang term sina pila lamang ka oras or sa Tagalog pa bala, panandalian lamang. Panandalian lamang ang saya. Anuhon mo pa ng mga material nga bagay kung hindi man makapahalipay sa imo sang bugos. So, dito kaya dapat sa mga bagay, nagbagay man ko. sa mga iban pagid or like example, muna sa mga tawo, sa mga maginahuptan abi nga sapat or mismo sa imo iya nga palibot o i-appreciate nimo ang inaiya. Hindi ka lang focus sa mga material nga bagay. Kay kung dira lang ang imo iya nga panulukan, sigurado nga dasig ka lang na ma-stress. No? Kay malibog naman ang ulo nimo. For example, kung mangita ka naman nila sang gusto nimo nga baklon pero wala ka na sang kwarta. So, sige, sa ato yung mga ka-action, no? Ang pagka-materialistic nga ginatawag, okay malang na isa. Kung kahibalo ka mag-control, na? Okay lang na siya. Kung ang imo yang nga ginapang bakal, inang importante or mas kinahanglanon ninyo. Hindi nga pinagusto ka lang bakal kay tungod gusto mo lang nga magpa-impress. Okay, sige. Alas 12:15, alas 2:12 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Buwas kay isugpon ko niho. Para ko no mas mangin simple lang. Okay. Buwas sa isugpon ko ni siya naton nga topic sa aton man nga kasugpon sang sining aton nga FYI portion sa sumong nga hapon kay man siya limited lang ang oras ni Indayan. Sige, standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, ako naman iya pagabasahon ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear
Tita Wilma. ay mag-ilaw. Alas 2:14 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. This time, ang aton nga pagabasahon nga sulat, ang aton nga letter sender nagpatawag lamang sa kay Grace. Kag ang sulat ni Grace nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Grace, 30 years old. Abi mo tita, tama kasiloso sa ngakon bana. Nagahimo na ko gani isang paagi, agud nga makakwarta kami, pero ang natabo ginapapilit niya ako nga mag-ako nga may iban ako nga lalaki. Natingala siya kun nga amay kwarta ako kuno tita nga panggasto sa pangadlaw-adlaw namon iya nga mga kinahanglanon sa pihak nga may pandemic. Tuod gid man tita we, ang epekto sa nga sining pandemic sobra-sobra sa amon iya nga mag-asawa. Bangod, pareho kami nga nadulaan sang trabaho. Inibala kung makaka may ara gid man sang trabaho, ining plastada bala nga no work, no pay. Rason nga nagpangita ako sang paagi para iya nga makakwarta. Tamaan abi kataas ang pride sa akon iya nga bana. Bangod naanad siya nga may ara kami sang ginabaton. Ang iya bala pride tita we, mas mataas pa ikumparar sa sweldo nga amon niya ginabaton sadto. Kaya pandemic tita, nagpangita ako sang paagi. Sa bulig man bala sang online business nga ginatawag, okay man, tungod nga nakahulam ako sa nga kwarta para nga ikapital ko sa ako negosyo. Wala ini nahibaluan sang akon nga bana rason nga ang pagduda kag permi akig amo ning ginasugata niya sa akon. Sang ulihi, nadiscover na niya ang akon nga negosyo. Nagalaom ako kuntani nga may suporta na o galing wala gid tita. Sa baylo, mas pagid siya nga naakig kag wala gindula ang akusasyon nga may ara ako sang lalaki. Abi mo tita, ginapangamuyo ko na lamang nga kuntani mahangpan niya ako apang kun kaisa hindi gid mapaiway nga nagakaapektuhan ang akon nga negosyo. Bangod, ginapahog niya ako kung mag-deliver ako sang produkto sa mga nag-order sa akon. Tita we, ano bala ang pwede ko nga himuon? Salamat gid sa pagbasa sa nga akon sulat, ang tagpadala, Grace. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:18 na kita. Kag amuyan to ang aton iya nga letter sender sa sumuman nga hapon sa kay Grace. Thank you so much gid sa pagpadala sa imo iya nga sulat. Ang iya nga problema kado tamaan gid ka imunan sa iya nga bana. Kado siya na gani nagpangita sang pagi para makakwarta sila gamiton pang adlaw-adlaw. Galing kay gintake ini as negative sa iya nga bana o ginaanhan pa siya, ginpasibangdan nga may lalaki. Sige, sa ako nga pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action, kay ako naman pagabasahon ang ginpadal or iya hatang iya nga advice ni Tita Wilma para man sa aton letter sender sa kay Grace. Sa ito man dira mga kauturan, kung
Palanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sing Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing.
Sa kay Ma'am Merlin, gaya pagayutin. Good afternoon. Greet niya lang ko no sa barangay Agisan sa Mamaylan, si Mr. Isagani Gayutin and family. Kay sa barangay Palayog sa May Hinigaran, kay Kagawad Jomar Gayapa and family. Sa kay Diosdado Profonga, ginagreet niya man si Migo sa barangay Caridad sa Bago sa De Jesus Hasildo or si Jesus ni siya. Thanks. Monitor lang kami diri sa London, England. Thank you so much. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Tsakto gina Ma'am Elizabeth. And tsakto na nga i-observe health protocols para nga malikawan ang paglaptas ng COVID-19. Sa kay Go Way Son, Elson Jr. Albao. Madamo gid nga salamat. Halina na kay Sir Alex Montesa. Kay Lenlen Caballero, good afternoon. Sa kay Maria Luz, Maria Luz Grijaldo Macunat, watching live from Candumaraw, Hinigaran. Stay safe. Gina Francisco, good afternoon. Since pagpuli ko diri sa Negros, pa-shoutout ta lang sa family Francisco Sala Castillana. Oy, naga-monitor gid siya or fan gid siya kuno sang This Is My Life. Halin sa nagpuli di siya sa Negros. Thank you so much, good Ma'am Gina Francisco. Sa kay Paul Vincent Bongan Siso. Good afternoon. Greetings from Kuwait. God bless. Salamat. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good afternoon. Si Ma'am Virgie Olpinda. Good afternoon. Please shout out sa kay Nel Emilio Bison for his birthday. Happy birthday dira sa kay Sir Nel Emilio Bison. At sa may Celine Homes, salamat gid. Kag halong, salamat. Ma'am Chris Vilma Treyes, good afternoon. Naga-monitor dira from Estom 3 sa Barangay Estefania. Sa kay Christopher Redfield, mayong hapon man. IHL gali. HL na Grand Sepon Shop gali si Tiyoy monitor. Mayong hapon lang dira Tiyoy. Sa kay Suzette Alunan, Ma'am Suzette, good afternoon monitor from Hong Kong. Kay Maria Teresa Hopelania, good afternoon. Gretchen Beleber, good afternoon. I'm watching from Riyadh, KSA. Salamat. Joval Trinidad, good afternoon and God bless you always. We are monitoring from Cabancalan City. Thank you so much, Sir Joval Trinidad. Guys, Ma'am Selbeth Yap, good afternoon. Tsakto gina Ma'am Selbeth Yap. Importante. Kay Rodeline Alvarez Bayobado, good afternoon. And then Iscosora de Penegasha, good afternoon. Always kami din nag-monitor. Greet lang Nanay Tesoro Celia to all my 4 children. Glenden, Glenn, Jeline, Gleneden, kag sila Papa Glenn from Eden of Ali. Si Sir Noel Amar, good afternoon. Tamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kali Jali, kag si Sir Melody Oligo, si Dennis, kag si Bia Jonathan, kag si Sir John, or si Sir Michael John Season. Si Sir Eddie Laos, naga-monitor man sa subong iya nga gabi. Ang gagabi nga hapon gali. Kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre, good afternoon. Z Nels C, watching from Isabela Hacienda Bacan. Good afternoon. Ma'am Jean Oy si Sir, mayong hapon man kag madamo nga salamat. Marites Tolentino watching from Baler, Aurora. Most na sa din ako to. Punta Salong sa may Manaplako no salamat Bignay family. Kay Neil Brian Valuis, di ko nung pagbasa ni Sir Rex ginabatian ko mo. Mayong hapon action and greet ko lang advance happy birthday para buwas sa pakaisa ko nga si Vermar Valuis. Neil, naga-monitor siya gali from Purok, Ubay, Barangay Agisan. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor.
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Indayan. And this time, aton nga pagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma para sa aton nga letter sender sa kay Grace. Mayong hapon sa imo, Grace. Ang problema nimo tungod nga ang imo ba na daw tama gid ka maimon o konsiloso. Una sa tanan, nagpanghulam ka sang kapital para sa imo negosyo nga wala makahibalo ang imo bana. Dapat kun tani, Grace, labi na sa karon nga panahon, ginpahibalo mo gid ang imo bana sa kun ano ang imo negosyo. Hindi madula ang amo sinang abalatsyagon sang imo bana, bangod wala mo man siya ginpabalo una. Kag hindi naton siya mabasol tungod ba si insecure lang siya kay ikaw sa karon ang nagapangita para sa inyo pamilya. Siguro insecurities ang rason sang pagpangimon sang imo bana. Ang maayo mo siguro nga himuon, pwede mo gid siya maging partner sa sinaya nga negosyo para mabatsyagan yaman nga may ginahimo man siya para sa inyo pamilya. Pwede mo siya maupod kung magdulong sa mga order sa imo negosyo. Ang imo nga bana nagakinahanglan lang inasang paghangop sa sitwasyon ninyo sa karon. Apangyara na sa imo ang paghimo sa paagi para ipakita sa iya nga wala siya sang dapat pangimunan. Istoryahin ninyo ini sang matawhay. Ang tanan ko no, mahatagan sang solusyon kung ginaistoryahan sang mag-asawa. And yes, amo yan to ang mahatagban nga advice ni Tita We para sa imo, Grace, sa imo nga problema, sa imo nga bana. Sa kabay nga makabulig ina sa imo, okay importante gid man tuod nga may ara kamo sang pagsalig sa isa kay isa, may ara kamo sang nabalang wala kamo nagatago-tago. Kung ano ang desisyon sang isa, desisyon man dapat sang isa given nga mag-asawa ka mo. At ang isa pa ito ng sitwasyon since nga ikaw nga babayi, ikaw pa iya ang nagabuhi sa inyo, di malain lagi ng buot sa imo nga bana. So kabay nga ina makabulig sa imo, kay syempre kabay nga masanagan ang imo nga bana. O kag sa ulihi, mangin partner ka mo sa inyo nga or sa imo sa karon nga negosyo. Saliwat, salamat gid, Grace, sa imo yagin padala diri nga sudat sa This is My Life. Kag sa aton man nga mga ka-aksyon na pwede man kamo nga makapadala sa inyo nga sulat, i-search lang dira ang akon nga name and defensor or pwede man sa kay Tita Wilma. Wilma Antopina Sugaton or hindi gani, pwede man sa Facebook page sang This is My Life. I-search lang dira ang This is My Life nga page kay automatic lang na makitaan nyo lang na da. Alas 2:32 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. And this time, sa aton yung mga ka-action standby, ay ako naman istorya sa inyo. Ang aton yung horoscope of the day, aton nga kapalaran for today. Sa suwong man nga adlaw sang Lunes, Abril 12, tuig 2021, diri na kita para sa first part sang aton nga horoscope. Unahon naton ang sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Sa mga Aries, sunda ang kutob. Ini ang magahatag sa imo sang kahigayunan agud nga
makuha nimo ang ginahandom nga maayo nga pangabuhi. Pilia perme ang feel good happiness para nga mapabilin ang manami man nga pagpangabuhi. Sa mga Aries, lucky numbers 53, 36, 49, 12, and 22. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Kaupod ka sa tanan iyang nga mga ulubrahon. Gani Taurus, himua ang nagakadapat para mangin manami ang resulta sa ginatawag nga teamwork. Sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Ultraviolet is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, pensara ang priority kag diri ka mag-focus para nga makuha nimo ang goal sa nga or makuha nimo ang imo iya goal sa pangabuhi. Tun-an ang mga tikang nga imo nga pagahimuo. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 36, 57, 11, and 22. Royal purple is your lucky color. Kag sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Love yourself. Muna siya, ang pagpanangga nimo sa imo iya kaugalingon. Ina ang unahon nimo para nga hatagan ka man importansya sa imo isig katawo. May man kung kahibalo ka kung magpalangga sa imo iya kaugalingon, ang mga tawo makalantaw man sina, possible mangin ano ka pa nila, sulundan ka pa nila, kamo na bala ipalanggaon man nila ang ila kaugalingon, kag syempre ang imo nga pagsinalayo sa ila mangin mahapos. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 47, 29, 15, and 51. Emerald green is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, mabaskog. Mabaskog. Ang imo ko no iyang pamatsyag. Kag ini ang mangin alagyan. Para iyang amat-amat makuha nimo ang imo iya goal sa kabuhi. Sa mga Leo, isa lang pahanungdom magpakabako. Kaya kung ang tawo ko na mabakol, dan inasang pagpangamuyo, ang tanan nimo iya nga mga problema, imo gid nga malampuwasan. Sa mga Leo, lucky numbers 43, 57, 29, 13, and 31. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, istorya ha ang imo dirae nga mga kaupod para may harmony sa imo iyang nga mga ulubraho. Sa imo dira mga tikang nga ginahimo. Kag ang isa pagin panubua ang pride. Sa mga Virgo, dapat kuno nga ikaw mismo mag-adjust ka sa imo iya kaugalingon. Agud ang harmonia nga ginatawag bisa sulod sa nga or sa inyo yung ulubrahan na bilang mangin mahapos ang inyo yung pag inupdanay, ang inyo nga pag idyandihanay dira, wala kamusang permi, nagaaway, wala kamusang nagatumbuyanay dira sa inyo yung mga obra. Sa mga Virgo, lucky numbers 53, 46, 39, 12, and 33. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23,
mga libra, discovery ha ang imo yang purpose sa kabuhi. Ina ang pagpalangga sa imo kaugalingon. Pangitaa ang mga maayo, mga kaayuhan. Ilabi na gid sa imo mga desisyon nga himuon. Agud iya nga hindi mabutang sa alang-alang nga sitwasyon. If halimbawa nga may ara ka dira sa mga problema nga inabala nga kinahanglan mahatagan sang solusyon. Sa nga madali or madasig iya nga solusyon. Pwede ka man magpangayo dira sa bulig sa mga senior mo dira sa imo nga parents. Sa mga Libra, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 55. Raspberry or raspberry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, malipayon ka subong. Bangod nga, makuha mo na ang imo yang wish. Nagsubong man ang panahon nga malapit mo makuha na ang imo yang handom para pero syempre dapat uplan inasang pagpaninguhan. Ang kapisan mo kuno ang makabulig sa imo para iya nga madasig mo na, no? Madasig mo na makuha ang imo iya nga kaayuhan. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Cobalt blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Standby sa aton nga mga ka-aksyon ay sa akon nga pagbalik para pa sa mga nabili naton nga mga horoscope. Kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1. Say, Ma'am Elizabeth Pitingko Padasay, nagapamati kuno adlaw-adlaw gid ho. Salamat gid Ma'am Elizabeth kag mayong hapon dira sa imo. Si G. Suarez Voluntate, good PM. Greet ko lang si Nanay sa Dankalan Ilog, nagapamati gid siya adlaw-adlaw. God bless and keep safe. Si Sir, okay, nabasa ko na siya. Sige, salamat gid sa inyo yang pag-monitor. Si Tata Taiko Gonzales, I'm watching live in Sinto Jess, Barangay Dankalan. Salamat! Sa kay Donna Shonomio, watching from Manila. Hi sa mamang ko, Feby Hilado, sang Alihis, Bacolod City. Sa kay William Espinosa Alpay, good afternoon man. Greet niya lang ko no family Espinosa kag Alpay sa Banwa Yasang, Hinubaan. Si Dennis Richard Tibor Goma, naga-monitor mandra sa may Banwa sang San Enriquez. Sige, salamat gid sa inyo yang pag-monitor. Dra gali sa may sa may Woodside Alihis, kaila ni ng Mary Joy, Joylyn, nung JR, Loverich, Lovely, Elmer, Erwin, Kim, Lois, and the twin brother. Thank you so much gid kag mayroon nga pag-monitor man sa inyo. Standby sa aton yung mga ka-action para sa mga nabilin ko pa nga mga horoscope nga akon i-share sa inyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey Sa 49. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod, ini si Inday Ann. By the way, mayong hapon dira gani sa may sa RTN office, sa may red ko. Subong off nila. Sa ila nila ng Christina Villa, sa kay Taminda, kay Tanida, kay ng Joy, kay ng Larry, kagay ng Kapit, subong man kay ng Norlin. Draman sa may barangay Tangob, sa kay ng Arlene Barangan, kag kay Nalitiloy. Mayong hapon dira. And also sa may Woodside, damo sila ba? Timbon talaga. Sa may Woodside, Alihis, kay Mary Joy, Joylyn, JR, Loverich, si Lovely, Elmer, Erwin, Kim, Lois, and the twin brother. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor. Ay, sa Banwag isang kanduni, sa may barangay Haba, sa may Florentino, as a Florentino family. Thank you so much gid sa inyo nga pag-monitor. Sige, diri na kita sa aton iya nga mga nabilin pa nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Sagittarius. Nobyembre 23 sa tubtob Desyembre 21. Sa mga Sagittarius, discover ha. Oy, nabasa ko na gali. Sala sindayan. Or, insakto ko. Nalipat ako ha. Pasensya. But anyway, sige lang nga. So, dito talang sa mga Sagittarius ko nagsalagid man ko. Mayo na gani kay para ko numabatian pagid kag maathagan. Sa mga Sagittarius, discover ha ang matuod nga kalipayan. Positibo man ang imo yang paglantaw. Amo nang imo nga kinahanglanon para yang bisan pa paano amat-amat bala makatibawas ka sa imo man dira nga mga problema. Kaya man kung negatibo ang ginalantaw mo, di dali sina dira ka lang asta, libot-libot ka lang dira. Sige, sa mga Sagittarius, lucky numbers 33, 46, 12, 22, and 59. Tulip pink is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, palanggaa ang kaugalingon. Pangitaa ang feel good sa tanan nga mga ulubrahon. Mangibabaw ang kalipayan sa imo nga pangabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Satin white is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, ma-demonstrate nimo ang self-love sa imo yang abyan. Pero, one step higher for sa iban. Sino na nga iban? Siyempre ba sa imo dira yang naluyagan. Sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20.
Kung ano ang imo ginapatihan, dira kaya mag-focus. Yara sa imo ang mga desisyon para iya sa imo mangin kapalaran sa palaabuto. Ikaw meaning ang magahimo ya sa nga imo kaugalingon nga kapalaran. No? Hindi ka dira magsalig sa iban kay ikaw lang na iyang makahibalo. No? Kag ikaw man ang makahatag sang desisyon sa imo nga kabuhi. Sa mga Pisces lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 33. Cherry red is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Kag amuyad to ang aton iyang horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga petsa Abril 12, tuig 2021. By the way, mayong hapon si kay Micaela Gilaray. Taga-monitor siya kunuho. Taga Purok Mahigugmaon, Barangay Sumag. Pero siya naga-monitor from Jeddah. Salamat gid sa imo iya nga pag-monitor. Sa aton nga mga ka-action, standby para iya sa aton nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
Dali kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa 1 Corinthians chapter 15 verse 19. If only for this life we have hope in Christ, we are all people most to be pitied. This time, updi naman ninyo ako para sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa pag-upod sakon sa subong nga edisyon sa programa This Is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Inday Ay. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!